Sa kaangot nga balita, nabuksan na sang pamilya ang cellphone ni Frank Royce Barbasa nga nakitaan malapit sa lugar sang nasunog nga bangkay sa Green Meadows subdivision sa barangay Ungka 1, Pavia, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Pavia Municipal Police Station Police Captain Richfield Presquito, iyagin pahayag nga naghatag sang impormasyon ang pamilya nga may video sa cellphone nga nagapakita nga emosyonal nga gina-video ni Barbasa ang palibot sang crime scene kag kaangay nga nagahibi ini. Apang ginpahayag ni Presquito nga wala pa mahibaluan kung ano oras ini nga gin-video. Ginkumpirmar man sang pamilya nga kumbinsido sila nga si Barbasa ang nasunog nga bangkay nga naangot man sa height sini nga 5'10" nga nagasanto sa bangkay nga nasapwan. So, na-open nila, but hindi nila gyapon paghatag sa ito ng password, kiti narespeto taman lang ilang gusto. May gipakita sila sa akon nga video nga wala pa nila naabalaan kung ano to oras, no, ara si alias Frank sa scene of the crime nga tindog video sa palibot nga do emotional, no, kay mabatian mo sa video nga do ano siya, emotional siya. Do iya POV abi sir? Yes, ma'am. Do amo na iyang pag-capture do iya POV. So amo na ma'am ang dako nga ang gulong nga ginatan-aw to subong ma'am kagang gusto ta man na ma-establish, no, kay para ma-okay na, no, kaya suno sa pamilya ano naman sila, convince naman sila. So sa karon siya anong plano sa pagkaisar ni Alice Park?